proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako mangulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya gaano sa inyo. Ang permit gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami upon wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pa gidaw. Nakabud lagi kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos gagawin. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, anto na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, kung magklase do? Kung kisana, nang nahuya ako maghulang. Siyempre, pigado. Tapos, kay, ko sila. Madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos ako ba, hindi ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa ako ba ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang kamo ka hindi nyo git underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God, may madamo ilang tao nga mabulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Morning sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Oy, 97 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 104 diyas na lang. Gahabil-habil na ang tuig 2022. Saylo na kita sa tuig 2023. Ipangamuyo ko, kabay pa mangin mainuswagon pagid ang inyo sini palangabuyan sa masunod nga tuig. Kamusta ang syudad sa Bacolod sa sini nga mga ginutlo? Kamusta mga merkado? Kamusta ang aton mga driver? Gapaabot kita rollback, buwas naman nga adlaw, Martes. 3 kasimana, no? Maayong balita, asod-asod nga pagpanubo sa presyo sang gatong. Aber, observation, report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway sang pila ka mga dalanon sa syudad, masyado gid ka tawhay Action Fred, no? Sa sining kaagahon, bisan ang dalan sang Galo, dalan sang Lacson, sining kaagahon masyado gid ka tawhay Action Fred. Even karon nagaliko kami din naman sa area sang Gatuslao, no? Kay i-check man naton kay boss, may kampiyon nga pagnubo sa presyo sang gatong, especially sa crudo Action Fred. Makon mo na yan, at least mga 4 pesos, tako mo ni siya nga buhin sa mga motorista sa aton sining mga nagpanag-iyaman sang sakyan, kay ang presyo sa karon kung lantaw ta ang total, ang Flying B kay Dria 74 pesos ang presyo sang crudo. Di kung magnubo ini 4 pesos Action Fred, sigurado gid 70 pesos na lamang ang presyo sang crudo Action Fred. Amo lang ni ang importante kahit papaano maganubo gid ang ang presyo sang gatong the same Action Fred, ang presyo man sang iban, no, especially ang gasolina. Although medyo gamay gid lamang sa gasolina, pero at least kahit paano ya Action Fred may pagnubo sa pila ka mga presyo sa gatong
aksyon na Fred, no? Now, ang pila naton ka mga kauturan, especially ang nagamaneho sang taxi on standby sa atubang sing regional hospital, while ang iban nga mga bantay sang pasyente, mayo lang ni sila kay may mga dalang mga salakyan na tricycle at isagwa sa gihapon aksyon na Fred. Sa piaksin niya, medyo mayad na ang tiyempo, ang iban naton nga mga kauturan ara sa panghigaron nagapangapi. Biyahe sining aga of course gaumpisa na para sa mga salakyan ta di pasahe going sa area sang barangay Bata, the same ang halin sa area sang home site and at the same time halin sa Fortune Town gabiyahe naman aksyon na Fred going sa downtown area. Mayo pa ni ang Burgos aksyon na Fred, no? At least kahit paano may makita ka bang mga salakyan nag-amat-amat na sa pagbiyahe. Ang iba naton nga mga kauturan amat-amat naman sa pagpanilhig, no? Paninlo sa mga dalanon, at least ang importante diri aga pa naga-amat-amat na sa ila sining pag-ehersisyo pagi man sa pagpanilo sa dalanon diri sa syudad sang Bacolod. I-check nato na aksyon na Fred ang Burgos Public Market subong kagahon sa tiyak sini nga amat-amat naman sa pagbukas, no? Ang iba naton nga mga kauturan sa ila sining pagplastar sang ilang mga baligya. I-check man nato na diri ano kay amat-amat kita panaog aksyon na Fred, no? Kay para may kumpila ang presyo sang karne, pila subong ang presyo sang utanon, the same action na Fred ang presyo sa mga isda magadepende ni karon kung ano ang mga open sining kagahon aksyon na Fred, no? Ang aton amigo abre naman si Sara Derilantanay for the meantime kay sa entrada pa lang amat-amat na siya na Fred display ang iya sining mga baligya. Pre, pila subong ang baligya ta diriya sa Panakot. Diri sa Burgos, pero barato, di pa maligya naman sa Panakot namon subong kay Ibro barato man pa namon. Kaya depende man sa klase sa Panakot niya rakis ang mahalang kumprada, at siyempre mahal man bagya namon gawa. Pero kung mas baratong kumpra namon, barato na bakal namon. Pati mayugit, no? Ang kwanta diri subong mga display mo initial utanon mo Panakot pila man? Masalang sara mo lang siya sa kapital sa Kalibo. Ginagbayla na din aton subong kay di kapigado mas ang sitwasyon subong pati mayo bisan ginagmay basta importante legal. Importante legal kay tapos may makaan tas ang panggasto na daw kiti may mga estudyante matagal na paskwela nga dan kaya mo ginagina palibugan ka daw ko dito na pangitaon. Ayos sige. Sibuyas mo subong pre pila. Ang sibuyas dahon namon tag si sinta ng ang bugkos. Ang atado namon pulo ang nasa. Ate okay ni siya. Ang imo diri ang ano ni iban pa diri ano na paitan. Actually yung paitan wala naman kami gabaligya kinido magamo na ginapangatado na lang sa namon sa balor lang sa masarangan sa customer nga baklon. Sa tagpulo-pulo lang ang tumpok na amo na lang kami adi subong kay ginagmay lang nimo. Katumbal mo. Ang katumbal pulo man na siya. Kada tumpok pulo ni sa baligya namon. Okay. Ang iring isa batuan. Pulo man na sa baligya namon. Mayong damo kakit pa paano yan, fresh ka pang imong kaya nga kon baligya di panglalagaon isa mo kung gusto niyo magluto lagaari kompleto na Panakot din ako mangita pa sa iban tax pa din man luya mo ya ang luya ko pulo man sa tato tay lalagaon ang imo yung langka tag 50 ang kilo baligya namon sa langka kung magayo 40 tignan naman. Very good, yes, no? At least kumusta mga baligyan ay makasakto lang para sa imong mga kabataan? At makaigwigom lang sarang-sara man pangbalon sa bata kag kaon mo namon kung ipon bisang ginagmaya. Sige, salamat gid na. Aksyon na Fred. Nga naman taga niya? Si Ayan gali sa Burgos. Si Ayan aksyon na Fred, no? So thank you gid. Umani ang pila naton nga magaturon entrada pa lang sa Burgos sa Public Market aksyon na Fred. At least ari na siya kag ready na. Mga lalagaon, kinanglanon sa lalagaon si ari naman na reaction na Fred, no? So para mo ni ang observation sa patrol, ang observation sa patrol ang ginatulong sa inyo sang Santo
Ani Kiraw, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa kolon. Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time. Las 4:27 na. Bango na, hoy! May opisina, may klase. Kalabanan sa ginikanan, ara sa merkado, bakal pamahaw para sa ilang mga estudyante subong man sa naga-opisina. Ano ang pamahaw nyo na? Ako niya, kumplito na ko to ba? Kahapon, may hinigtan ko to nga, ba hubin-hubin pa to? Nga manok, Bisaya, ba kampyon ina karon nga tulahon. Bakla mo nakapayas karon ng gahuluhagpok, gid bala? Paitan, tanglad, dahon katumbal, ba porte, nga pamahaw, pakaldo, porsado, karon nga kaagahon. Namit, no? Inang pabak, ito bala, aso-aso pa siya, ragumo gidang kapayas baw sa pagkanamit. Higop ka sa baw aga pa. Puwerte ang kaldo aga pa. Ang gaserve sa imo, bago lang tapos paligo, nabilik-wilik yung buke, basa-basa pa. Pagkatapos, gatampi ila tuwalya. Puwerte sa pagkanamit, sagpamahaw, karun nga aga. Ano pang ginahulat nyo? Sige na, luto na, mahawron aga pa, para nga pag-abot alas 7, largada na sa bulutuan, kag subong man sa opisina. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na, si Milili Uligo, gido, ang una sa linyada. Muning kuno kay Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Muntisa, kag Boss Lito Baba. Kay Dor Arthur, good morning man, may lang pagmonitora. Nagapamati sa Sarabia kuno si Hendre, kag Juan Samura, Rinald Lacson, sa punong ni Pet Abinante. Ba si Jinky Dialagdon aga pa? Sige, tamyaw ya kuno si Mr. Arthur Jeep Bilasor, Star Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mama Luet Dialagdon o kon Lulit Dialagdon, Papa Joe kag pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, nagamonitor sa Arizona, USA. Sige, ariglado. Kay Ross Krusty, good morning, nagamonitor siya sa Saudi Arabia. Tamyaw ko ang pamilya Hinuraga sa Dika Subdivision, sakop sa Barangay Kabog. Sige, morning na. Kay Julpa Caritatibo, tamyaw ko no, si Bindol, pamilya Rolando Kulot Caritatibo, si Paria Jujo Makilan, Marichichi Pagsugiron Makilan, Wilboy Bando Kilio, kag Dindin Muniflor sang Barangay Robles, La Castillana. Si Romeng Estrabon Hidalanga, sa Barangay Talaban, Himamaylan, Gamonitor naman. Ari na, si Hangilagay yung dato Castillo, tamyaw ya bata ya sa Beirut, Libanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno, Wilson Castillo Jr. sa EE International Company sa Batangas, kag Tagabanga Tutong, Barangay Pilisa. Sige, good morning kuno kay Sonia Banaaga. Subong man kay Billy Albay, pangapina. Si Inday Blas sa ara naman siya, nagamonitor na. Good morning, Action Fred, damiyaw ko lang kay J.J. Ordonez, siling ni Hinida Ordonez. Good morning, may lang pag-upod-upod sa aton, tagsagid kaagahon. Kay Judge Snap Yamanti, gabugtaw na ni, si Bitilaw sa Binalbagan, si Reuben Tampos kag Bob Brancia, good morning. Si Raul Alibuga ba, kamusta ka da? Galadlad nga napamahaw mo sa dalom. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo, si Josing Tupaso, sang Purok Mabinuligon 2, Barangay Sumag, gabugtaw. Gabi na halindi, pag-aagabugtaw pa. Kay Ana Diaz sa Purok Balulan, Bago, good morning. Dira kay classmate ko, Efren Pumpirada. Kag Nets Alarcon, kamusta ka mo?
Kay Marlon Reyes kag Lagrimas Reyes, good morning. Sa Bilmonte pamilya sa Purok Riverside Sumag, sa Dilag pamilya sa Sumag, good morning lang. Upod-upod lang kita, kon kagahon, dulo dogsing kita, kon kaagahon. Kay Jubal Trinidad, let's start the working days of the week with good wishes. Wow, good vibes and smile. Good morning. Correct. May lang nga pag-monitor. Kay Nap Hilugo, good morning man. Bulog tawro na, bango na. Pagkatapos, pangita kita sang sarang matrabaho. Aga pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Oy, ginapahanumdom ta kamo ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic alas 9 sang aga, tob-tob alas 3 ang takna sa hapon. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay pa sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duwan ng muna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog.
Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Biyahe sang tradisyonal nga jeepney bala nga irinyo sang otoridad ang ila prangkisa. Suno kay Stone Chairman Albert Villanueva, may isa na lamang katuig nga ginhatag sa Modern Jeepney Corporation nga mag-full operation sa syudad o kon makakuha sang kompleto nga unit nga gindesignar sa kada ruta. Kita nyo lang bago subong nga nagabiyahe, aircon ina siya. O galing panindugan ni Villanueva, dapat nga makabiyahe sa gihapon ang mga traditional nga jeepney. Bangod hindi garantiya kung magapadayon sa pagbiyahe ang modern jeepney. Ini ang ginpalayag ni Villanueva, ang mahal nga presyo sang moderno nga salakyan nga suno saya basi hindi masarangan sang pila ka mga korporasyon. Inarespeto man ni Villanueva ang desisyon sa mga korporasyon nga nagadumala sang modernized jeepney apang suno saya dapat magapabilin sa gihapon ang traditional nga jeepney agud masiguro nga may nagakaigo nga di pasayro nga salakyan sa tion nga magluntad ang problema sa modernized jeepney. Amo ni subong ang ginapalibugan sa mga tradisyonal naton nga salakyan, pananglitan mag-full swing na ang moderno nga salakyan. Kita nyo na ang nagabiyahe. Ang traditional nga jeepney, 11 pesos ang sukot. Dira sa moderno, 13. Aprobado naman gani sang LTFRB ang pasaka plite pero medyo may gulugumuntang pa kay daw natunga ang grupo sa transportasyon sa isyo sa pagpasaka sang plitihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Kay Hasmen Roldan Rabilio, good morning. Si Ronnie Gordonya, morning kapita. Salamat gid. Kay Slasser Sumugat, good morning man. Mao si Primo Dan Haliko, miyembro ini siya sang missing. Missing ko, wala. Primo Dan, good morning. Sige. Kay Jubal Trinidad, tiwagi ko na. Sige. Kay Domingo Barniso, good morning. Morning man dira kay Pili Ason Sima, Renato Amar,
Barniso family sa Kabagnaan, La Castillana. Good morning sa inyo da. May lang nga pag-monitor. Kay Jose Mungcal Turilla, good morning. Monitor lang sa Binalbagan. Taga Binalbagan, good morning. Kay Warlito Caberte Skaligan. Good morning kapita. Kay Art Tandoy, good morning man. Tamyaw ya kuno si Maninoy Cotonyo dira sa Nanlaga, Gapamati, Kadaga. Si anak-anak Ropel, morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid ka aga. Kay Crisilda Balindes Iman, good morning. Happy Monday kuno. More power, salamat gid Crisilda. Kay Asmen Roldan Rabilio, sige kapita, salamat gid sa pangagda kape. Kay Philip Bilisa sa Murcia, si Pare Kinit Pabon, kamusta ka? Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilya, Gabugtaw na ni. Richard Cagtotobino sa Barangay 4. Si Pareng Istoy Querido, abi bangon na, kagmaga, walking na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3, ang pambansang vitamin. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason singa na pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 40s na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapag-titikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon.
nga nakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati as na magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya siling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ko sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Inganak na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga amo to nga pag-abri kong Fred sa lang agi kaya nga amo to. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time na makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey.
Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung magtrabaho sa Saudi, nagpirma sang joint statement sa Jeddah kag Riyadh si Department of Migrant Worker Secretary Susan Ople kag Saudi Ministry of Human Resources kag Social Development Minister Ahmad bin Sulaiman Al-Raji kag iban pang opisyal matapos nagsugtanay sila nga mag-isa sa tikang para mapapos ang disente kag produktibo nga trabaho sang mga OFW. Mayo ni, masiguro ang proteksyon sang ila mga kinamatarong. Kaya kadamo sa mga balita to ginamaltratar ang iban nga mga Pinoy dito sa Saudi. Ini may angot sa liwat nga pagpadayon sang deployment sa mga Pinoy worker sa Saudi Arabia sa Nobyembre 7. Buksan maliwat, pwede na makatrabaho pagkatapos sa malawig nga diskusyon sa tunga sang delegasyon sang Pilipinas kag counterpart sini sa Saudi. Suno kay Ople, ang kasugtanan mapasiguro sang maayong relasyon sang duha ka pungsod pag-abot sa labor force sa diin makabenepisyo ang mga Pinoy nga luyag magtrabaho sa Saudi. Damo ang luyag magtrabaho dito kay manti dako sweldo, pero ang iban kakatahap bagod sa mga balita kung kaisa nga may mga maltreatment, may mga maltrato, hindi amo nga tipan ang pagkabig sa mga Pinoy. Di bangod sineba si posible magbulubag o man kay kalabanan sa mga Pinay dito ba kung amo mo kuno Arabo, sos ka delikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time +4:55 na kay Atia Kim Riman, good morning. Kay Ede Recaport Arasya, kay Mario Olvido Aquisa morning, monitor sa Sinda Lugway, Tamyawya Pamilya Clarin Hamura, Iglesia Calvo kag Sobico. Sige. Good morning man kay Jen Ignacio, morning kay nang Dolores kuno. Okay. Asarkon sang poblasyon Valladolid. Ba, si Star Mayo, Domingo dito sa ila. We're on the top of Albas Tower. Saka sila kuno. Gatakla sila. Bao, sa ibabaw sa Minnesota. With Doc kag Nova Boy, our dog. Happy Monday. So, sige. With so much love from Minnesota, USA. Wow, from the Twin Cities sang Minneapolis, Minnesota State, USA. Pwerte, sister. Kay Connie Laparan, good morning. Tamyaw ko pamilya Laparan, Labanigo, Torbila, kag Esparicia. Ang katamyaw Connie Laparan sang Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Morning de sa inyo. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga Hoy pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure.
Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tio na aton binag-pinagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa among tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station. Yo, kadamuon sang student beneficiaries sang DSWD Educational Assistance sa Negros Occidental naglabot na kuno sa 11,095. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. May aranasan nga 11,095 ka mga estudyante diri sa Negros Occidental ang natigayon lang ang makatagan sa educational assistance o na ayuda halin sa Department of Social Welfare and Development ako na DSWD sa Central nga Talatapan. Ini nga figures ang kabugusan ni kasulod sa 5 ka Sabado nga pagpatigayon sa distribution. Kung nabasihan ang datos sa DSWD sa Region 6 ako na Western Visayas, may 31.2 milyon naman ang kantidad nga natigayon nga mapanagtag sa bahin ni sang Negros Occidental. Ang pinakadamo nga nakabaton diri ang mga estudyante halin sa kolehiyo na may sobra 4,000, ginasundan sang elementarya masobra 2,000, ang sa high school naman sobra man 2,000 kag ang sa senior high school masobra 1,000. Kung nabasihan naman naton ang datos sa kabugusan nga Western Visayas, ang kanabuon sa mga estudyante nga nakabaton sa sininga ayuda ang naglabot sa 38,590 kag ang naparagtag naman nga kantidad naglabot sa 108.2 milyones ka pesos. Ang katapusan nga pagpanagtag sa ayuda ang patigayonon sa mabot naman nga Setyembre 24. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang aksyon yung aksyon na Malong Kanubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Kay Manjo Arnihoda, good morning. Tamyaw ya kuno si Diana Villanueva, kay Julian Arniho, Toto Umi, sang Hisusa Heights, Estipania. Sige. Kay Allen Marlinco, good morning man. Kay Rodney Ismaya, monitor lang Asinda Antulanga sa mga driver na biyahe pamor. Baw. Subong kay Dodge Dalida, morning. Kay Perla Dalida, kag kay Sinika Mahilom.
Good morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa atong tagsagid kag kaagawon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Balik ako pagkatapos ini. Dr. Pinoy Squadin Capsule. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Ruleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang ruleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa ruleta. Diri magbaluan ang kapremyo nga imong nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo. Unsina. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 25-19.
Una nga bula resulta 25 kag 19. Second draw 7-38. Ikadua nga bula resulta 7 kag 38. Third draw 28-35. Ikatatlo nga bula resulta 28 kag 35. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 76,578,628. Ang jackpot 76,578,628. Winning combination in any order 36, 53, 57, 50, 4, 3. Resulta sang 658, 36, 53, 57, 50, 4 kag 3. Sa ilo kita, 649. Ang jackpot 83,046,408. Ang jackpot 83,046,408. Winning combination in any order 39, 16, 45, 14, 21, 8. Resulta sang 649, 39, 16, 45, 14, 21, kaga 8. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Bao si Elizabeth Gamala Arisha, tamyaw ya iya pakaisa, Romila Malaka Amar sa iya kadlawan karon nga adlaw. Romila Malaka Amar, happy birthday gid karon nga adlaw. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning man, monitor sa Talisaya. May lang nga pagpamati sila ni Mamaya Mary kag Papaya Robert Flores sa Barangay Carolan, Kabangkalan City. Sige. Kay San Albi de la Piña, good morning. Tamiyaw ko ako asawa, Mrs. Rowena de la Piña. Nagatigang ba? Aga pa. Amo na yung gusto. Si Carmencho Siason Biboso. Tamiyaw ko na. Duday. Mando Arian Jewel Bing. Kag Richel. God bless. Sige. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Ari ho, may pamangkot lang ako sa inyo. May asma bala kamo. Wala untat ang inyo pag-ubo, pneumonia, bronchitis. Pasalamat kami sa inyo mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom.
for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope some Tang naman dire sa siyudad sang Bacolod. Abi ko na kung natapos na ang linutanganay dire sa siyudad sang Bacolod. Detalik dugay-dugay upod kay aksyon Alvin Graba. Si Melvin Piñapel, good morning man. Kay Lunel Berhet sa Putin, good morning, tamyaw yalang Berhet, mabakyaw pamili. Kag tanan nga Abiswan teachers. Kay Aida Alunan, morning, taga Barangay Granada kuno, may lang nga monitor. Sige. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung ano man ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming Diyos. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata naman damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa PM na ginatag sa aming
hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no? Nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin para napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may aga. Gana ang mayo nga panahon, salos malapad nga bahin sa pungsod, bangod ang super bagyo nga si Jose nagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Ay suno sa pag-asa ang habagat, medyo gani kanay-kanay man, pero sa gihapon mag-aapekto ini sa western section sang southern Luzon kag magadala sang panalagsa nga pagtupa kag mabulubaskog nga ulan sa occidental Mindoro kag Palawan. Ambot silingon, bisan nag-iskirda na ang bagyo, bangod sa nga bagat, amo gyapon ang nagapaulan sa pila ka bahin sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kay Jure ni Pamusino, good morning. Kay Jubilin Tuga, para siya. Kay Roby Argente de la Luna, morning. Monitor kami dia. Lubik ni kag Roby de la Luna. Kay Armando Gabangda, good morning. Kamusta? Wala untat sa pagmonitor sa programa. Salamat gid. Kay Maria Lynn Bilar Akolbe Tumbo, good morning. Monitor kami. Always gid ka pamati. Tamiyaw ko lang pamilya Akolbe kag pamilya Lumbo. Tamiyaw ko. Akon dira bana sa silay gawork si Jeric Lumbo. Sa silay si Gobra. Kay Joanna Salmiti Isiha, good morning man. Upod-upod, tagsa kakagahon, ulo indio ilang, kamusta? Si Presidente Bongbong Marcos live dito sa New York, sa New Jersey Performing Arts. Dalaya galiho, ang iya tanan halos nga kabiniti. Baka damo sa mga Pinoy nga nagtambong, luyag maglantaw kag mamati sa bag-o nagpungko nga presidente sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Pasudlon tanaya ang balita sa Bacolod City Hall, proposed ordinance nga nagatukod sa Bacolod Drinking Water Quality kag Safety Monitoring Committee ginfile ni Councilor Imang. Balita City Hall. Detalyo pod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Bago ang action na Fred, isa ka proposed ordinance ang ginfile ni Bacolod Councilor M. Ang nga nagatuyo nga magtukod sa Bacolod Drinking Water Quality and Safety Monitoring Committee. Ginpahayag niya ang action Fred nga siya nga proposal nga dapat masiguro sang local government unit nga ang ginainom nga tubig sa mga water refilling stations kag iban pa nga water sources ang safe kag nagasunod sa national standards ang Philippine National Drinking Water Standards of 2007. Ginaduso nga ang alkalde ang magaserve nga chairman sang komitiba samtang vice chair naman ang vice mayor samtang miyembro ang chairman sang Committee on Health sa SP kag iban pa. Magaserve action Fred ang City Health Officer bilang secretariat sang komitiba. Ginaduso man sa
probisyon sa proposed ordinance ang paghimo kag pagpatuman sang local water quality monitoring plan. Sa idalom sang proposal, magapain ang LGU sang 300,000 pesos nga pondo sa pagpatuman sini. Establishment of the Bacolod City Water Quality and Safety Monitoring Committee, setting its functions, providing funds therefore and for other purposes, and move its approval on first reading. Any second? Nabatian ang author sa proposed ordinance si Bacolod City Councilor M. Ang sa mga coffee lovers nila pero health conscious, mag-switch na kita sa life extension ni Coffee Mix, ang pinakauna nga kape nga mayara sang Aksyon de Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Balik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon, nga imnan ko kuno sang Santon Plus Gold. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na kasi sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo Lalaki nga ginpugutan sang ulo sa siyudad sang Talisay nakilala na. Detalye siniyopod kay aksyon, John Diaz, aksyon dyan. Nakilala na sa mga kapulisan ang lalaki nga ginpugutan sang ulo kag nasapuan sang gabi sang Setyembre 17 sa Hacienda Sagrado 2, Barangay Zone 16 sa siyudad sang Talisay. Sunakson Fred kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP. Ining biktima ang ginglala kay Mario Demetrio, 48 anyos, residente naman sa Purok Sigay, Magsungay, Barangay Singkang Airport, siyudad sa Bacolod. Sunod rin kay Salazar, kahapon sang hapon Setyembre 18, nagpadulong mismo sa may morgue sa Di Lourdes Funeral Homes sa siyudad sang Bacolod ang iloy ni Demetrio, naging kilala kay Anita Demetrio, kag siya mismo ang nagkompirmar nga iya bata action Fred ining ginpugutan sang ulo da sa may siyudad sang Talisay. Sunod pa diri kay Salazar nga ining si Demetrio, suno sa impormasyon nga ilang nabaton, nagatrabaho ini bilang isa ka ginaligar bugaw da mismo sa may Golden Field action na Fred. Pero ang badari ni Salazar, ila pa karon ginapadalman ang ibang pagiging impormasyon nga ilang nabaton, labi ng report nga ining si Demetrio may kang tanan bla sa babahi nga nasapuan man patay sa siyudad sang Bacolod tinalikdan nga sinimana. Sunod rin kay Salazar ang una karon nila nga target gid agud may baluan kung ano bala ang natabo antes pa man nga nasapuan patay ining si Demetrio dira sa siyudad sang Talisay. Dinini sa action Fed ulihi nga nakitaan o kung nagapadulong. Hindi pa man subong makumpirmar ni Salazar kung bala dira mismo sa area ginpatay o kung sa crime scene abi ginpatay ining si Demetrio action Fred. Nay baluan ginapugutan sang ulo ining si Demetrio, may mga pilas man sa mga labo-labo sa likod sini, nakaposas ang iyang kamot sang inigin bilin sa kilid naman sang dalan. Ang lawas siya sa kilid sang dalan, samtang ang ulo naman ginhalid sa tunga sang dalan. Action Fred. Yung biktima po na si Mario Demetrio ay single po ito at may mga ang trabaho niya po is hindi regular, pa strike lang din po ito siya. Nagbebenta po siya ng mga piyesa, yung mga sirang piyesa, then parang scrap na po na na matatawag, yun lang po yung pinagkakitaan niya. And isa sa mga information din po na natatanggap natin na nagiging bugaw po siya or pimp doon sa may Golden Field. Action Fred, nabatian si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP. Sa totalan nga matag para mati sa mga mahilig dira maghigop sa mainit nga kape kon kaagahon basta kape. Isa lang ang aton ginarekomendar sa inyo, mag-inom sang Dr.
Kaaksyon nyo, Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Puerte, no? Otdong gilang uloy, ha? Terrible, ho. Kay Huma Lumina, ara siya. Nagaupod sa ato. Si Katiber, good morning, man. Kay Herman Para Jr. Ulis gid ga monitor sa program. Salamat gid. Si Edi Laos kag Nanay Isabel sa Victorias, kay Imbong Jucampo. Happy birthday kuno kay Kap Bito sang Maaw. Kap, happy birthday gid. Kay Elvira Hilogo, good morning. Kay Jose Mungcal Torilla, live nagamonitor sa Binalbagan. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, sa kapihan kuno ni P. Barayuga. Kag sa tanan nga gapangape. Kay Jonathan Renaxi, good morning man. Pamilya Iskaner sa Purok Duray og Barangay Mailom Bago. Sige. Kay Boards Asada, good morning. Kay Tiffany Abangan kuno sa Barangay Takuling, chairwoman sang Youth Earth Care nga organisasyon. Kay Kurt Nathaniel Dilatore, good morning man. Sa Purok Dulunan na Sinda Guba, Central Maaw. Kay Robert Roma, baga monitor sila karon nga kaagahon. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand kag medical doctors recommended vitamin D3. Ini ang Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangot! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon. On the time, las 5:44 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mahulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang mabatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may skila. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako maghulam. Siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko pero may makamit, tapos kakulbaan. Philippine Standard Time, las 5:49 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Dan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, patay ang anay bilanggo matapos gindutan kagabi sa Dalan Gatuslaw, purok ng Barangay 3, diri sa syudad sa Bacolod. Ang biktima ging kilala kay Raymond Apellido, 29 anyos residente sa Purok Tilapia sa amuman nga barangay. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Chief of Police ang Police Station number 2. Ini si Apellido ang gindutang isang masubrado ka mga suspect gamit ining 9mm pistol na recover sa lugar sang insidente ang 21 ka empty shell kag iban pa nga balinis ang 9mm aksyon na Fred ka sa diindugang panipastrana antes natabo ang pagpatay kay Apellido ginaarigar nga ang biktima nagwa halin sa ila sini nga puluyan padulong sa Dalan Gatuslaw after ini nga ginpatawag ni alias Clintoy kag diri ginaligar nga may baisay pa sa duha kay alias Clintoy kag ang biktima sa diin ni siya ang ginluthang kag napatay. Sa initial action Fred suno kay Pastrana nahibaluan nga si Apellido ang nagaobra bilang buy and sell sang cellular phone pero may record sa station number 2 bilang kawatan kag carnapper. Aksyon Alvin. Yes sir. 21 kabasiyo. 21 kabasiyo action Fred ang na-recover. Binubuan gisa todo? Binubuan, it seems nga may kaakigid aksyon na Fred kag hungod nga ginpatay gid aksyon Fred makon mo na ang 21 kabasiyo amo nang na-recover sa mga kapulisan. Reports ng patrol ginadulong sa inyo sang B3 Bio, may power combination sang vitamin. Reports ng patrol, inisi aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:52 puerte ba? 21 kabasiyo, binubuan gid puerte. O sa kapihan kay Munsing Syukon, kay Joel Perido, kay Jubert Carion, kay Mayor, kay James Patalagsa, kay Bida Tumbos, si paring JC Sindico, bibitan kag Roger Aguirre, kapamasyarda, si Paricano Rivera, si kay Lori Apurado, sa kapihan, kamusta ka buda? Ang minstede, kabalo ko si Boy Bala, si Dot Sullivan, si Monet Rojas, si Nilson Distrito, si Diok Torres, si Larry Benitez,
si Maral, si Pare Ed Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario. Si Polding Hipis, arapada, pulo pa masyar. Kay Katiber, belated happy birthday kuno kay Bibot Suridon sa barangay Binubuhan sa Bago. Si Kent Bulaka Juanisa, good morning man sa barangay Hadumanan kuno. Good morning sa pamilya Bulaka Juanisa kag Bilasco sa barangay Araal sa La Carlota. Kay Diding Alohaminto, good morning sa Alohaminto family. Sige. Kay John Juanitis, good morning man. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select In standard time, las 5:56 na. Ay, natunga na gid. Nagdaog gid sa plebisito 90% sa taga Mindanao luyag nga tungaon. Ti tungaon sa duwa ka probinsya ang Mindanao. Matawhay man kuno ang pagpatigayon sang plebisito. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57 na. Kay Salvador Tanalionda, good morning kuno. Kay Sofia Angel Tanalion, naga-monitor sa Pontevedra with love. Kay Miriam Jusoda, good morning. Sige, good morning kay Susan Ramos Cabales. Kay Susan Ramos Cabales, good morning. Kay Nimpa Ibanez ang Barangay Tangob, good morning man. Sige, kay Roger Burgos kag
Louie Aldas Sr. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!